The preceding program was paid broadcast. Any ideas, comments, and opinion expressed by the program hosts do not necessarily reflect the views and opinion of the station. The program and its producers are not affiliated with the station. Ang bag-o nga tuig, nagadala sa aton sang bag-o nga kaluoy kag bugay sang Dios. Ini bunga sang kaayo sang aton Ginoo sa tagsa-tagsa ka mga tinubos niya. Gani pagig-upod kamo sa akon, kaysa sulod sining 30 ka minutos, aton pagapamanandungan ang mga prinsipyo kag pagtulunan sang pulong sang aton Ginoo na tuhoy sa bag-o nga tuig. Bag-o nga kayginan kag handom sa pag-alagad sa Dios kag sa pagtuon sang iya pulong. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sa sining nga adlaw makita sa mga salmo ni David sa Salmo 145. Kag akon pagabasahon ang versikulo 18. Ang pulong sa Dios nagpahayag sa aton sa mga Salmo 145 versikulo 18. Ang Ginoo malapit sa tanan nga nagapanawag sa iya. Sa tanan nga nagapanawag sa iya sa kamatuoran. Naging pamatian, draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Kabay pang amo ini ang kalantahon gid sang aton tagsatagsa ka mga tagipusoon nga hatagan kita sang Ginoo sang oportunidad sang okasyon nga makapalapit kita sa krus nga sa diin didto niya ginhalad ang iya kabuhi sa tinutuyo nga ikaw kag ako maluwas niya gikan sa aton nga makasalanan. Ano ang kamatuoran ni ginatudlo sa sinikalantahon? Nga magmalapit pagid ang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo. Aton bala nga malintulad ang aton man nga relasyon sa aton Ginoo, sa aton man nga relasyon sa aton isig kapareho nga tawo. Kung ang ini nga tawo malayo sa aton, ang aton nga relasyon hindi man taman ka matawag naton masuod, apang kun ang tawo malapit sa aton kag subong man kaupod naton, masami ang aton nga relasyon taman man kalapit kag taman makasuod, kay nga man makilala pagid naton siya. Sa aton espirituharan ni pagkabuhi amuman sini. Kung nagabasa kita, nagapamanandong kita sa pulong sa Ginoo, mas nagatubo ang aton nga relasyon sa aton nga Dios. Kay nga man, mas makilala pagid naton siya. Kag may baluan pagid naton siya ang iya tinutuyo, ang iya nga mga kabubuton, kag bisan pa ang iya handom sa iya nga mga tinubos. Gani kinanglanon gid naton nga magtuon sa pulong sa Ginoo. Kay nga aman, paagi sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, nagapalapit pagid nga nagalapit ang aton nga relasyon sa aton nga Ginoo, kag subong man nga nangin suod pagid ang aton nga pag-ihibalo kung sino ang aton Ginoo sa aton tagsa-tagsa ka mga kabuhi. I am thine, O Lord. Draw me nearer, nearer, blessed Lord, to the cross where thou hast died. Now, bag-o kita magpadayon sa pagtuon naton sa pulong sa Ginoo, ang aton mandiri nga ginasulit-sulit naton ini nga pahibalo nga kon may ara pa nga mga abyan kag kauturan kita nga nagapagig-upod sa aton dili nga broadcast, pangula pa ikaw sa Biblia nga ginatamdan. May mga libre kita nga Biblia nga ginapanghatag. I-text ninyo ang inyo kompleto nga pangalan, kompleto nga address, kag ipadala sa sini nga cell number 0917 1880 32. Liwaton akon 0917-1880-832. Kay aton gid ina nga tinguan nga mapadalan kamo. Kay nagapati kita nga paagi sa pulong sa Ginoo, nagatubo ang aton ihibalo, kag subong man ang aton ni pagtuo
sa aton Ginoong Kristo. So kinanglanon gid naton ang Biblia. Now magapadayon kita diri sa pagtuon naton sa pulong sa aton na Ginoo kag ang aton diri subong nga tamdan nya kabuhi, amo ang kabuhi diri ni Jabez. Kag katahom sa sinibalang kamatuoran nga makita naton kay ang pangamuyo diri ni Jabez pinasahi ini nga pangamuyo. Kay amo ini ang pangamuyo nga ginsabat sang Dios. Kay una sa tanan, si Jabez isa kahalangdon, dungganon nga tawo. Walay sa payan nga ang pangalan nga ginhinganlan sa iya hindi maayo. Apang katahom diri kay wala siya nagkabuhi. Suno kag kaangay sa pangalan nga ginhinganlan sa iya. Ining pulong gali nga Jabez, no? Nagikan ini sa pulong nga pain or sorrow, no? Amo na ang iban gintawag ini siya nga sorrow maker or pain maker, no? Amo ina ang pangalan ni Jabez. Kag ang katahom diri kay wala niya ginkabuhi ang ini nga pangalan niya. Kung hindi, ginpangita iyang kabuton sa Dios. Kag ginkabuhi niya ang kabubuton sang Dios. Amo ina nga kun lantaw naton, he was different from his brethren. He rose above his time and he even lived an exceptional life. Kay nga man, wala niya ginpanugutan ang iya pangalan, ang sirkumstansya, o kung bisan pang iba niya tawo nga magdikta sa iyang pagpangabuhi, kundi ginsunod niya ang tinutuyo kag plano sang Ginoo. Amo na maisa ka managuli katahom sang iya balang paglarawan sang kabuhi ni Jabez. Our identity is not who we are, but whose we are. Okay? Kung sa aton pa kuno, kita, ang aton niya pagpangabuhi, hindi gali kung ano kita, kung hindi, kung sino ang nagapanag-iya sa imo kag sa akon. Sumbot silingon sini, tungod ara kita kay Kristo, amo ini ng aton kabuhi. Ayan sa tubangan sa iba niya tao, tamaan ka simple, kag wala gani ginasapak, wala gani ginatamod. Apa sa tubangan sa Ginoo, tungod ginahimo naton ang nagakaigo kag ang sakto, ang Ginoo nagahatag sang dako nga bili sa aton. Kaisa man kabutang nga dapat naton nga may baluan. We don't need the praise of man or the world. We need to seek the praise of God. Kabisan pambilog ang kalibutan, magpalakpak sa imo, kag naga-approve sa imo. Apang pilakadlaw, digto sa gandiran sa Ginoo, hindi makabungat ang aton Ginoo, well done, thou good and faithful servant. Ano ina? Your life is a failure. Kaya nga man, we need to seek the approval of our sovereign judge and master. Amo ini nakita naton sa kay Jabez. So, amo ini akon ato lang taon dungganon siya. Labaw pa sa iya nga mga kauturan, no? Pinasahi siya. Kag nagambal di sa aton. 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Si Jabez labi kadungganon sa iya mga utod. Kagininganlan siya sang iya iloy, si Jabez, nga nagisiling bangod niya ginanak ko siya sa kasubo. Versikulo 10, si Jabez nagtawag sa Diyos sang Israel, kag nagsiling, o nga pakamayuhon mugid ako, kag palaparon ang akon ginsakpan, kag nga ang imo kamot, magbuylog sa akon, kag bantayan mo ako, gikan sa balaot, agod nga ini hindi makapasubo sa akon. Kagintugot sang Diyos sa iya ang iya gin pangayo. Ti may ara diri apat ka mga gin pangayo
si Jabez sa aton Ginoo paagi sa sini nga pangamuyo. Kag nakita naton ang una diri, ginakabig naton ini prosperity. Ang katin-aran amo ina ang makita naton, ginambala diri o nga pakamaayuhon mugid ako. Pagpakamaayo, katin-aran, hindi malain kun mangayo kita sang katin-aran sa Dios. Kay una sa tanan, amo ina ang handom sang Dios para sa imo kag para sa akon. Nga mangin matin-ad, mangin masulhay, mangin mabinungahon, kag mangin malipayon ang aton nga pagpangabuhi. Kag ina nga butang, pwede man mahatag sang kalibutan. Ang kinalain lang kay umalagi lamang ina nga butang ang mahatag sang kalibutan. Apang ang ina nga butang nga ihatag sang Dios sa imo kag sa akon, magapadayon gid ina. Makahatag ina sang matutuod gid. Nga kalinong, katinaran, kabuganaan, kag subungman, mga bunga sa aton nga pagpangabuhi. So umoy na makita naton sa pulong sa Ginoo. So naton, ana naton ina, kag aton na ina nga gintalakay. Sa sini nga pagtuon naton, aton niya talakayon ang ikaduwa diri nga ginpangayo ni Jabez. Kag ano ini, ginabala diri sa aton sa sini nga dinala sa kasulatan sa gyapon sa versikulo 10. O pakamayuhon mugid ako, amo nang nauna, kag palaparon ang akon ginsakpan. Amo ina ang ikaduwa nga pangamuyo dira ni Jabez. Enlarge my coast. Ano ba silingon sini? He prayed for power. Gahom. Na paano nga naghom ini? Kay kun aton gali nga usisaon ining pulo nga gingamit diri ni Jabez sa lain-lain yung mga translations, no? May ara nga coast, may ara dira nga border, amo nang gingamit dira ni sa aton man nya pulong, no? Kag may ara man nga territory. So coast, border, territory. Ano ang bot silingon sini? Kung sa aton pa, paglapad. San o nagalapad ang border, ang territory, ang coast? Masami kun hari ini, masami paagi sa iya nga pagsakop. This is usually done through conquest, and that is defeating the enemy. So ano ang gina-imply sa sininga dinalan sang kasulatan sa aton? Ang kamatuoran diri gali kuno nga makita naton nga amo sini, nga wala ginakulbaan si Jabez nga mag-atubang sang iya kaaway. Wala siya ginakulbaan sa pag-atubang sang mga nagakalain-lain nga mga pagpanghangkat sa iya nga pagpangabuhi. Kay ini nga pagpanghangkat, amo ini ang nagaupang. Amo ini ang mga ginatawag na to nagapamalabag, nga maglapad pagid ang iya gali nga nasakpan. Kung sa aton pa, may nasakpan na si Jabez. Apang ang iya handom nga palaparon pagid san Dios. Kag paano ini? Ang butsilingon sini, Ginoo hatagi ako sang mga pagpanghangkat. Hatagi ako sang mga patag-awayan, nga akon nga awayon, nga akon nga atubangon, agod nga maglapad pagid ang akon nga ginasakpan. Katahom sining handom ni Jabez. Amo inigali nga nangindungganon siya, labaw pa sa iya nga mga kauturan. Kay nga aman, ang iya handom nga mangin, madinaugon siya sa iya nga pagpangabuhi. Naong pamangkot diri ano ayhan ang mga sinakpan nga ginahandom diri ni Jabez. Naghambal sa ayhan nga maglapad pagid ang duta niya.
Was he referring to a material or physical coast, territory, or boundaries? Or was he referring to a spiritual coast, spiritual territory, spiritual boundaries or borders? Suno man sa iba niya nagatuon, may posibilidad nga naghandom pagid siya, nga madamo pagid ang iya nga manggad. Madamo pagid ang iya nga mga ginapanag-iyahan. Magtinad pagid ang iya pagpangabuhi sa mga material nga butang. Apang may iban man nga naghambal nga may posibilidad espirituhanon ini nga butang ang ginahandom ni Jabez. Nga magmadamo pagid ang oportunidad nga ihatag sang Ginoo sa iya nga makapangalagad pagid siya sa aton Ginoo. Hatagan pagid siya sa nagkalinain nga mga okasyon nga magamit niya ini sa iya pagpangalagad sa Ginoo. Ayan, madamo pagid siya sa makatuhan niya mabuligan. Ayan, madamo pagid siya sing mga katauhan nga madulong sa tiilan sang Dios. Espirituhanon niya pagpangalagad, spiritual service. Wala gid kita kay balosin ni. Kung isa lang kabutang nga makita naton man sa pulong sa Ginoo nga ang ini nga butang maayo nga handom. Amo ining rason niya ang Ginoo nagtugot, nagsabat sang iya pangamuyo. So meaning to say, this is not a selfish kind of prayer. There is no mark of selfish motive. Kay kon malain ang iya motibo, dalok ang iya nga motibo, hindi man ini pag-ihatag sang Dios. Amo ini ang aton passage of the day. Psalm 145 verse 18. The Lord is nigh unto all them that call upon Him, to all that call upon Him in truth. Nagapanawag sa iya nga kamatuoran. Ang labing importante diri nga pulong among pulong nga kamatuoran. Kaya ano ba't silingon sini? He is praying according to the will of God. He is praying with right motives. Amo ini nga ang Diyos malapit sa sini nga mga katawan. Kung ang ini nga katawan nagapangamuyo, nagapanawag sa iya, sa ila nga ginambal diri sa aton, nagakaigo, matarong nga motibo. Suno sa kabubuton sang Dios. Amo ini nga kun aton gidgili nga lang taon sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo malapit, nahamutan sang Ginoo ang isa ka nagibusoon nga nagapangita sang iya nga kabubuton. Amo niya kung may isa pa ka pangamuyo nga dapat naton ipangamuyo, among mangin sensitibo kita sa pangikot sa Ginoo agod nga may baluan naton ang iya nga kabubuton kag subong man mapangamuyo naton ang ini nga kabubuton niya. Amo ni gili ka importante nga makita naton sa pulong sang Dios. Amo ni nga ginsabat sang Dios ang pangamuyo ni Jabez. Kay suno sa kabubuton sang Dios, suno sa kamatuoran sang Dios. Ambot na notaran ninyo, no? Nga dra bala sa 1 Chronicles chapter 4. Ginsaysay dra sang manunulat sa sininga libro ang mga ginikanan kag ang kabataan, kakundiin sila nga kabikahan. Apang pag-abot sa kay Jabez, naguntat ang ini nga manunulat. Kag pagkatapos sini naghatag sa singtion. Malipot lang, duwa lang gani ka bersikulo. Kag iya nga ginhambalan kita kung ano nga klase sang tao si Jabez, kay pinasahi siya nga tao kumparar sa iban niya nga mga kaparintihan o kon sa iban niya nga himata. Ang muning katahom diri nga makita naton sa kay Jabez. Kag sa iya nga pangamuyo, ay kadwa diri nga pangamuyo niya, gahom, kusog, kabakod. Kaya nga man, kung aton gali nga lang taon sa pulong sa Ginoo, naghandom siya, napatinaron siya sa Ginoo,
nga ang iyang sinakpan maglapad pagid. Ayhan, nagapangayo siya sing dugang nga duta, dugang propiedad, pagkabutang nga iya mapanagyahan para sa iya kaugalingon? Hindi. Para gyapon sa Ginoo nga magamit ini niya para sa buluhaton kag para sa kamiyaan sang aton Ginoo. May isa ka industrialist nga ang iya ning apelyido si Lee Torno, no? Kag ining mga ginatawag naton bala, no? Nga mga dalagko nga mga makina kag dalagko nga mga salakyan nga ginagamit sa minahan. Si Lee Torno amo ina siya ang isa sa mga nagdisenyo kag nag-ubra heavy equipment. Amo ina ang iya kunong ginahimo. Kag Kristohanon ini siya. Kag nanotaran niya nga sang wala siya naghatag sa Ginoo, ang iyang negosyo daw wala man nagatinad. Gani nagdesider siya nga tilawan ko nga maghatag sa Dios. Kag naghatag sa Dios, sugod siya sang iya nga 10% tithe. Kag sang uli, nakita niya nga ginapakamay sang Dios. Nya siguro, matag pagid kita dako-dako. Kag sang naghatag siya sang dako-dako, nagdako pagid ang ginpakamay sang Ginoo sa iya. To the point sa iya nga kabuhi, nga naghatag na siya 90%, kag ginabilin niya ang 10% para sa iya. Madamo siya sa mga eskulahan, madamo siya sa mga welfare institutions, madamo siya sa mga iban pagid nga mga Christian organizations nga iya nga ginabuligan. Kag maisa digto ka news reporter nga nagpamangkot nga amo ina ang imo nga ginahimo. Naibaluan niya nga 90% ginatay sa bulaton sa Ginoo, 10% ang iyaya nga ginabilin para sa iya kaugalingon. Kag amo ini ginambal niya. Sa akon la mga pag-ihibalo, nagapala ako para sa aton nga Ginoo. Kag ang Ginoo nagapala man para sa akon. Ang kinalain lang kay amo sini. Ang pala nga ginakaptan sang Ginoo, labaw pa kag dako pa sa pala nga ginakaptan ko. Kag tungod sini, I can never outgive our Lord God. Katahom sa sina nga testimony, I can never outgive our Lord God. Kag tungod sini, amo ini ang iyaya nga pinamatasan kag prinsipyo sa pag-alagad sa aton nga Ginoo. Kaya man, the Lord enlarge His coast. And by so doing, He was able to effectively serve the Lord in so many ways. Isa ina kahimplo sang ginatawag naton pangamuyo man ni Jabez. That's why, kung aton gili nga lantawon sa pulong sa Diyos, we should also pray that the Lord will continue to enlarge our coast. Kaya nga man, sa tion niya palaparon niya ini, mas dako pagid, kag mas madamo pagid, kag mas bilidhon pagid, ang pag-alagdan nga pwede mahimo naton pagi sa bugay kag kaalam sa Ginoo tungod una sa tanan ginpakamayo kita sa Dios. Let us be reminded that we can never outgive the Lord. Kag nibiluan naton nga kung may pinakadako pang ginatag niya sa imo kag sa akon amo ang iya kabuhi. Kag tungod sini maangkat kita nga magpangalagad kag maghatag kag subong man magsimba sa aton Ginoo sa bug-os naton nga kusog kag kabakod. Just like what Jabez prayed to the God of Israel. So kabay pang Ginoo, magapakamayo sining pulong nga aton ginpamalandungan sa sini nga adlaw. Ini anyo alagad,
Abyan sa kanginan, Pastor Neil Vilches ang Ginoo, magapakamayo sa inyo.